May ara gid man bala sang kabuhi nga walay katapusan? Kag kung may ara gid man, sinong makabinipisyo sini mga kapagtuon? Aton initun-an sa dili gid nang madugay. Sa wala pa kay ta lubos sugod, akon ginatamyaw dira ang aton mga kaabyanan nga subaybay sa ato, no? Ang aton dira nga kapagtuon Dindo Flores. Subong man ka sa kapagtuon naton Marie Guachi. Si isa naton diri ka kapagtuon si kapagtuon Ellen Chabinia, si kapagtuon Don Flores. So amo ni ang mga kaabyanan nato, no, nga nagapakig-upod sa aton kagang iban dira, no, kay ini sila gintamyaw naton bag-o ini nga taga-subaybay naton diri mga kapagtuon, no, nga pamati sa aton, no. Kag kun diin makamusubong mga utod kag mga abyan, welcome kamo diri sa aton nga programa diri sa Kamatuoran Pagatun-an Ministry. Kag subong man ginatamyaw ko man dira ang akon sister-in-law nga nag-share sang sini nga video naton diri sa aton mga palagwaon diri sa sini nga mga kaabyanan naton. Kag akon man ginatamyaw sang malapayon nga kadlawan ang akon nga pinalangga nga mentor and ang akon nga sponsor sa akon diri nga ministry nagaselebrar sa karon sang iyang kaadlawan ara sa subong sa United States, no, Ma'am Liberty Black, no, happy birthday ma'am, naga-celebrate sa karon sa iyang kaadlawan. Kabay pa ang Dios magahatag pagid sa imo ma'am sang madamo nga mga birthdays nga magaabot sa imo nga pagkabuhi. Kag God bless sa imo ma'am kag subong man sa bugos mo nga panimalay. Kag subong man kay ti pag-record naton sini June 12 gid, no, 2024 birthday man sang aton nga sang akon nga manuglaygay man, no. Kag subong man akon man Maninoy Marlon Makahilo, no, sa aton diri nga church elder. Ako church elder ko diri sa Lapos Church nga nagasaulog mo subong sang iya nga kaadlawan, no. Hindi ko lang pagmit lang ang ila mga edad kung pila na. Importante, no, nagdugang pagid ang ilang katuigan, no, sa kag mangin malipayon sila, no. Mangin malipayon kamo, no, sa pagsaulog sang inyong kaadlawan. Salamat gid kag sa pagsugod sini magapangamuyo kita. Makagagahom nga Dios, salamat gid nga gintagaan mo naman kami sang kaigyonan nga makatuo naman sang imo mga pulong. Tagay kami Ginoo kabay pa sang kaalam sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Nakita niyo mga kapagtuon ang aton dira nga ginbuta nga title nga tigulo sang aton nga pagatun-an sini nga tion. Nanungod ini sa kabuhi nga walay katapusan o kon everlasting life mga kapagtuon, no. So aton ini nga tun-an sang malipot lang ang ini nga mga dinalan diri sa balaan nga kasulatan. Ti lantaw nato, no, kon ano ang kung sino mabinipisyuhan sining kabuhi nga walay katapusan kung may ari gid man sini. Ti basahon naton sa kapitulo 5 sang 1 sa bersikulo 39. Amo ini nga ang nagatuon kita dire kay matulopangdan naton dire kag mausisa naton ini ang ining kabuhi nga walay katapusan. Dire sa kapitulo sang 1 sa kapitulo 5 sa bersikulo 39 nagapahayag dire, no, ibutang ko man dire sa screen. Ginatun-an ninyo sing maayo ang kasulatan kay nagahuna-huna kamo nga sa sini nga paagi maangkon ninyo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kasulatan mismo nagpamatuod parte sa akon. So amo ini mga kapagtuon nagapahayag diri sa aton nga ginbasa nga dinalan sa balaan nga kasulatan nga ang nagatuon kita sining balaan nga kasulatan kaya kita nagahuna-una nga may-ari diri sang kabuhi nga walay katapusan. Kag ang kasulatan mismo nga amo ang Biblia ang
pamatuod sini mga kapagtuon. So ano pagid no ang pwede naton nga mapamatud-an dire nga mabasa ni nga mayara gyud man sang kabuhi nga walay katapusan no. Kadto kita mga kapagtuon sa 1 kapitulo 3 ini isa ka teksto mga kapagtuon nga nagahatag sa aton nga common nga teksto nga nagahatag sa aton sang paglaom. So makadto kita diri sa 1 kapitulo 3 kag sa bersikulo 16 aton inibasahon. Kay ginahigugma gid sang Dios ang mga tawo sa kalibutan. Amo gani nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak agod nga ang bisan sin-o nga magtuo siya hindi manok no mawala kundi hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Okay. Diri nagapahayag mga kapagtuon nga ang kabuhi nga walay katapusan ang mga benepisyo sini amo atong mga nagatuo no sa anak sang tawo no sa bugtong anak sang Dios no kag tagaan siya sang kabuhi nga walay sing katapusan. So magambal kita kabuhi nga walay katapusan ini siya mga kauturan nga kabuhi nga walay katapusan amo na ini siya ang matuod gid nga kabuhi. Amo ini siya ang kabuhi nga sa diin mga kapagtuon wala na sang mga kasakit nga ginabatsyag ta karon diri. Amo ni siya ang kabuhi nga mambal naton mga kapagtuon nga mga kapagtuon nga matuod-tuod gid nga kabuhi. Kay ang kabuhi naton diri subong nga ginakabuhi naton diri sa sini nga duta ini nga kabuhi mga kapagtuon isa ini ka temporaryo nga pagkabuhi kay ti may-ari ini nga katapusan ng kabuhi subong ti madamo mga kabyanan nga mga kaparentihan naton kag mga abyan naton dira o kung mga kakilala naton dira nga naguna-una niya gani sa aton no pero ina nga say isang pagkamatayon isa temporary lang kay ina nagahulat sila sa kabuhi nga walay katapusan kung ang Ginoo magbalik kag ang makabenepisyo sini amo lang to ang nagatuo no kay kung nagatuo kita makabaton kita sini kag hindi na kita kuno mawala. Ano pagid ang ginahambal diri sa aton mga kapagtuon sa diri sa balang kasulatan anungod sang ginatawag nga kabuhi nga walay katapusan. Diri sa 1 kapitulo 17 sa bersikulo 3 mga kapagtuon nagapahayag diri kag amo ini ang kabuhi nga wala sing katapusan nga ang mga tawo magkilala sa imo nga amo lamang ang matuod nga Dios kag makakilala man sa akon nga imo pinadala. So diri nagapahayag mga kapagtuon nga si Ginoong Hesus no nagpahayag sining kabuhi nga walay katapusan kag nagahatag ini sa aton mga kauturan sang ginatawag nga paglaom no sa mga tawo karon nga wala sang paglaom pareha sa aton no. So amo ini nga nagapahayag diri madamo sang mga teksto diri kag mga bersikulo nga makita naton nga nagapahayag sang kabuhi nga walay katapusan no. So basahon pag naton mga kauturan ang kapitulo sang Mateo kapitulo 7 kag sa bersikulo 13 kag hasta ni sa 14. Suno dire magsulod kamo sa makitid nga puwertahan tungod kay masangkad ang puwertahan kag malapad ang dalan nga nagapakadto sa impierno kag madamo ang nagaagi sa sina nga dalan no. So ini nga dalan mga kauturan naga-repair ini sang lain sang sala nga sahi sang dalan nga ginakatuan karon mga kapagtuon sang tawo sang mga tawo no kag nagapadulong ini mga kapagtuon sa impierno. So kag madamo ang nakabalo sa sini no sa sini nga sahi sang dalan apang diri sa may 14 bersikulo 14 nagapahayag pero makitid ang puwertahan kag mabudlay ang dalan nga nagapakadto sa kabuhi nga wala sing katapusan kag jutay lang ang nagaagi sa sina nga dalan. So diri nagapahayag mga kapagtuon sang matuod gid mga kauturan nga mga kamatuoran nanungod sang ginatawag sang nangligad ng tun-an naton ang matuod nga iglesia kag ang hindi matuod nga iglesia. So diri nagapahayag sa aton nga ang matuod nga iglesia may ara mga kapagtuon sang mga tawo nga jutay lang nga nagaagi sa sini nga dalan no. Pero kung aton ini diri mga kauturan nga padalman ang ini nga sa isang bersikulo makitid ang puwertahan kag mabudlay ang dalan ina tungod mga kauturan sa isa sa matuod nga reliyon
may ara kita nga ginapatuman nga mga pagtuluuhan nga nagahatag ini sa aton sang sakto gid nga paggiya, no? Nga wala tayabla nagapagusto, no? Pagusto sang pagsinilayo, pagusto sang aton nga gusto, pagusto lang kung ano aton kaunon, aton nga pangginawi. So ti ang ginamin diri mga kauturan sang sini nga kapitulo, sang sini nga teksto sa bersikulo 14 no sang Mateo 7 kay ang pertahan mabudlay pero nagapakadto mga kapagtuon sa kabuhi kay diri man ginahanas kita mga kapagtuon sang kabudlayan sa aton kabuhi no kon ang ini nga dalan amo ning agyan aton kag ang ini nga dalan mga kapagtuon naga-refer ini kay Ginoong Hesus kun matuod kita nga nagasunod sa iya no kay si Ginoong Hesus nagasunod man sa mga sugo sang iya amay. So nga hindi kita magsunod, no? So amo ini mga kapagtuon nga jutay lang ang nagaagi sa sini nga dala, no? Kag kabay pa, no? Nga kung mag-agi giman kita sa sini nga dalan, hindi na naton ini pagkalipatan, no? Nga maglisa pa sa lain gyapon nga dalan, mga kapagtuon. Ano pag napahayag diri, no? Sa aton sang balaan nga kasulatan, nanungod sang walay katubtuban nga kabuhi. Nantahon pagin naton mga kapagtuon. Sunod diri mga kapagtuon sa naunang 1 kapitulo 5 sa bersikulo 13. Ginasulat ko ini sa inyo kamo nga nagatuo sa anak sang Dios. Agud may baluan ninyo nga may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. So diri nagapahayag mga kapagtuon nga sa sinulatan diri mga kauturan ni Juan nagapahayag siya nga kita kuno nga mga nagatuo sa anak sang Dios may baluan naton kuno may ara kabuhi nga may ara kita kuno sang kabuhi nga walay katapusan no so mo ini mga kapagtuon nga nagapahayag sa aton nga may kabuhi gid nga walay katapusan no ang ginpahayag diri sa aton ni Juan no so amo na siya nga dapat naton ikabuhi ang ini nga kabuhi nga temporary lang sa kabuhi nga ginaapreparar sa aton sang Ginoo mga kapagtuon no kinahanglan ang aton nga pagtuo sa Ginoo mangin firm no agud to mga kapagtuon nga hindi kita makadto sa impyerno nga hindi kita magkadto sa kadulaan mga kapagtuon no so hindi naton pag-ihinguyang ang aton diri nga kabuhi sa sini nga kalibutan sa lipot lang nga sahi sang kalinalipay no sa lipot lang nga sahi sang kabuhi nga ginhatag sa aton diri no naibaluan na naton nga hasta lang ta sa 70 years old no malulig-on kita malambot kita 80 o kon hasta bisasin no pero apang sa katapos ina wala naman no pero kung ang aton kabuhi ang inang sa isang nga pang-idaron gina-invest naton abi mga kapagtuon sa nabili naton nga kabuhi karon i-invest naton bi karon sa pag-alagad sa Ginoo sa paghimo sang iya nga kabubuton may tendency mga kapagtuon sa palaabuton nga pagbalik sa atong Ginoo may kabuhi kita nga walay katapusan nga ginaaman sa aton sang Ginoo mga kapagtuon so amo ni saya ang kabuhi nambal ta kiina amo ni saya mga kapagtuon ang kabuhi nga wala na sang mga kasakit kag amo ni sayang matuod nga kinabuhi nga tani ginakabuhi ta subong o galing tungod sang sala nga nagsulod sa aton nga pagkatawhanon no natabo mga kapagtuon nga nangin temporaryo ang aton kabuhi diri no ang aton lawas diri mga kauturan wala mga kauturan nagabato no wala naga-excess sa malawig nga panahon kundi naga-deteriorate ini mga kapagtuon no so ano pagid ang pwede naton diri nga matun-an diri mga kapagtuon sa Lucas 10 sa kapitulo 25 may isa diri ka manunudlo sang kasuguan no basahon ko diri mga kapagtuon kag ibutang ta diri sa screen. May isa dito ka manunudlo sang kasuguan nga nagatindog kag nagapamangkot sa pagdakop-dakop kay Hesus. Ambalya, manunudlo ano ang akon dapat himuon agud maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo niya pamangkot mga kapagtuon nagsabat si Hesus sa bersikulo 26. Nagsabat si Hesus sa iya, ano bala ang ginasiling sang kasuguan? Suno sa imo na basahan o kita mo mga kauturan ang Ginoo nga gripper sa sining manunudlo sang kasuguan nga imo nabasahan. Okay, sa sa bersikulo 27 nagsabat ang tawo higugmaon mo ang Ginoo nga imo Dios nabasahan niya no sa bug-os mo nga tagipusoon
sa bugos mo nga kalag, sa bugos mo nga kusog, sa bugos mo nga huna-una. Kag igugmaon mo ang imo kapariyo sa pagigugma mo sa imo kaugalingon. To diri mga kapagtuon, para nga maangkon naton ining kabuhi nga walay sa katapusan, no? Kinahanglan naton mga kapagtuon nga higugmaon ang Ginoo, no? Sa kabugusan sang aton nga kalag. Kag higugmaon ta man ang aton isig kapariyo, subong man sang aton nga kaugalingon mga kapagtuon. So simple na ni ang aton nga ang pagbinagbinag ta sa sini nga kapitulo mga kuturan nga aton natun-an nga nagapahayag ini mga kapagtuon nga kun aton sundon ang mga pagsulundan kag ang mga kasuguan sang Dios maangkon naton ining kabuhi nga walay katapusan. Ti kun hindi naton pagsundon ini nangin man nilapason kita, no? Kiti ambal sang ibang dira way nakilanlan sang sugo kay ti ari na kita sa idalom sang bugay. No, amo na gani nga ari na kita diri sa bugay, amo na nagatuman na kita sang sugo sang Dios, no? Kay kung wala ang bugay sang Dios, hindi ta katuman sina mga kapagtuon. So amo ina, no? Mas mahapos mga kapagtuon ang paghimo sang kabubuton sang Dios sang paglapas sang iya nga kabubuton, no? So para nga hindi kita maimpierno, mga kapagtuon. So kag makasulod kita sang kabuhi nga walay katapusan, i-priority tagid mga kapagtuon ang aton nga Ginoo sa pagigugma siya sa bug-os naton nga persa, sa bug-os naton nga kapagigugma naton sa iya, sa bug-os naton nga pagkatawo. So mo ini mga kapagtuon ang ginalaygay sa aton sang balaan nga kasulatan nga nagapahayag sa aton nga may ara gid mga kapagtuon sang kabuhi nga walay katapusan. Kag sa sini nga kabuhi nga walay katapusan hindi ka na diya matak-an, no? Kay wala na diya sa mga judet ka nga magapanukot simo kada bulan, no? Mga baka judet ng judet bala sa mga bills sang kuryente, bills sang internet, kung ano pa dira nga mga bills sang tubig, no? So diri mga kapturan sa sini nga sa kabuhi nga walay katapusan way na sang kataka din. Way na di mga kapturan sa mga kasakit, sa mga kasubo ug sa mga pagtilaw sa kabuhi na magaabot kon ang ini nga sayi sang mambal naton ang ini nga sayi sang eternal life o kon kabuhi nga walay katapusan. Mag-abot na sa aton kung aton nga sundon ang Ginoo may ara gid kita nga gift sa iya amo ni siya ang kabuhi nga walay katapusan. So kabay pa no nga ang aton nga pagtuo magapadayon sa Ginoo, magtuo kita hindi tungod sa nga nagalain ang aton o kung may mga balatian na kita, no? Magtuo kita nga sa diin may kinahanglan lang ta sa Ginoo. Kinahanglan everyday sa aton kabuhi as long nga may ginawa kita, kinahanglan mga kapagtuon magtuo gid kita sa Ginoo. Magsalig kita, magsunod kita sa iya kabubuton, maghimo kita sa iya kabubuton. Di man na pwede nga matuo ka lang nga wala ka man sing ginahimo nga para nga makatag kita sang kalipay sa Ginoo. So amo ini nga ginahimo taman ini nga sayi sang programa agud to mabatian sang tagsa-tagsa ang tunituyo sang Ginoo nga luyag niya nga ipabati sa aton mga kapagtuon. So amo ini no, diri lang kutob anay ang aton nga pagtuon sa sini nga tion. Kag ginatamyaw ko gid kamo tanan sa maayo gid nga adlaw, o kon gabi o kon hapon o kon ugto nga makita nyo ini nga sayi sang palagwaon diri sa Facebook kag subong man sa YouTube. Kag kita liwat sa sunod naton nga pag himo sang sini nga video presentation sa maayo naman nga pagtulon-an sang aton Ginoong Jesucristo. Ginatamyaw ko dira si Brother John Villanueva nga akon diri nga kaupod sa sini nga programa. Sunod nga mga inadlaw maulupupdanay naman kami sa isa naman ka pag-inistoryanay nanungod sang pulong sang Dios. Inyo alagad sa sini nga adlaw, Brother Gisrel Kiyong, nagabilin sa inyo kung ikaw na nakabalo sang kamatuoran, hindi ka gid madayaan. God bless you. Magapangamuyo kita. Labing gamahanan nga Dios, salamat gid sang kamatuoran nga amo nabatian sini nga tion. Kabay pa nga makatag ini sa amon sang pagtuo nga ang kabuhi nga walay katapusan nga imo gitanyag sa amon ini mabaton. Kung ikaw Ginoo magkayam na sa sina nga kalangitan sa imo pagbalik kag amon man ini Ginoo mahuptan ang ini nga paglaom nga ang ining kabuhi nga walay katapusan maago man namon paagi sa pagsunod namon sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you gid and God bless.